Sa mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, duha ka makatapos ang Philippine Army patay matapos ginambush sa siyudad sang Sipalay. 14 ka mapuloy-an na halitan sang sunog sa Bacolod kagabi. Sa balita nasyonal, 70 ka mabangkay sang preso halin sa Bilibid, natala na ilubong karon nga adlaw. 189 ka diplomatic protest na pasaka sang Pilipinas batok sa China. Maayong aga Bacolod, maayong aga balugabahin sang Western Visayas. Karong adlaw Biyernes, Nobyembre 25, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Kabat. Kagaksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkarapos lamang sila. Oy, kag sa mga action ta, happy Friday! Happy Friday! TGIF kita action Yes, now. kag doon nakita ko lagi na action boy, pila lang to kadlaw man do. 30 days na lang. Oh, 30 kung nga daan subong ng 25. 25. Isa gid ka bulan gid pasok gid siya. Pasok siya sa 1 banga. month to go before sang aton nga Christmas. Christmas. So kag 37 days to go. Antes ang New Year. Of course, Okay? 2023 Hindi na. ka, hindi ka malipat. Nga? Hindi ka malipat sa mga obligasyon mo sa akon tuwing Pasko. Yes. Ara na, actually, ara na subong gift. Hindi Pero, mo ihatag mo saan lang. mo gusto ihatag ko? Asa ko na lang surprise lang ko po na ano mo nang imo. Ay, surprise na bilang. Hindi na pwede ang Paano pag surprise, be? Nakulbano wala yung surprise ko, basta magkaya ka pa mo ka na. surprise pa mo na with the matching dancing na sa kapag atag. Mongga, performance. Ay performance na sa nila. Kita mo tong nga mo niya TikTok na actually din? Wala pa. Ay, wala mo pa nakita. Wala pa kay way pa ko ka-open sa ako mga TikTok balo ka hindi ko mahilig sa TikTok mo. Sige lang kay Kala. heart na ka gunano pa lang mga I-heart mo na heart na ka butangan sa tatlo ka nag-prayer blang ta mo. Tagan di dyan. Oh, mga ka-action ha, sa aton dira nga nag-monitor sa Facebook, please like, follow, and share sa aton nga FB Live. Kag good morning na dira sa nagapalangape. Ay, kumusta ka aton dira nga kape? Kumusta dira sa mga kapihan? Maayong aga dira sa inyo. Ano subong sa America? Thanksgiving? Thanksgiving sa mga. okay. Happy Thanksgiving Day sa aton nga mga parente dira sa nga sa Amerika. Quarantine na naman sa Amerika. Anday Joe Biden, Kamala Harris. Ari di ka rin subong. Ano ka puli na si Tita Puli Kamala? na sakit Thanksgiving, di pa siya mapuli ko ya. Gani, oo. Puli gani ka kung pistas karabalan. Gani, masyapay ha, yung Thanksgiving to ya. Thanksgiving May to mga ya. turkey patawaan. Ang Thanksgiving, may mga turkey na. Amo gina actually di ba ila ginanda? Correct. Kag daw may ara na sa nga daw gina-save nga turkey. Bala mo daw kakuan sinablam daw sa White House bala may ginakuha na sila nga turkey nga gin-save na sa nga wine save lagin ihaw blayaw daw. Bangga. Ay, kaluluoy sa mga turkey, no? Anyway, Evelyn Sinaon, good morning dira sa imo. Kay Ana Sinoro, maayong aga man. Kay Alex Montesa, kay Dennis Richard Tibor Roma. Kapon ka birthday ni ko, no? Ni Veronica Santillan Manukan. Ay, gilid. Belated happy birthday. Belated Miss happy Veron. birthday. Belated happy birthday man sa kay Engineer Noel Piñalan. Ay, kagapon man. Kag birthday subong ni Inday Norica Magbanwa. Yes, of course. Happy birthday. 18th, 16th, 18th, no? 18th Dibu, birthday dibu. ni Inday Norica Magbanwa, ang beautiful daughter ni Action Eric Magbanwa kag ni SM Nona Magbanwa. Yes, happy birthday. Happy birthday. Sige, standby na kita sa mga balita lokal.
Balitang Bayan, numero 1. Sa detalye na sa ato ng pangunang mga balita lokal, patay ang duha ka makatapos ng Philippine Army matapos in-ambush sa mga armado sa sitio Cambugiot, Barangay Kamindangan sa siyudad sa Sipalay. Mga alas 11:50 ang takna kahapon sang Udto Huwebes. Sa report sang NOCPO, ang mga biktima kilala nga Sunday Sergeant Reggie Glendro kag sa Staff Sergeant Ken Camilian nga parehas nga miyembro sang 47th Infantry Battalion Intel Operatives nga nakabase sa Barangay Haba sa Banwa sang Candoni. Suno kay Junilo Bugtae, Executive Assistant on Public Safety sang Sipalay, ang mga bangkay nakitan sa higad sandalan sang National Highway. Ginatudlo nga 5 ka miyembro sang CPP-NPA terrorist group ang nagtiro sa mga biktima nga nagresulta sa ilang kamatayon. Suno kay Brigadier General Leonardo Peña, ang commander sang 302nd Infantry Battalion, ginatugyanan ang mga biktima nga magpatigaan sang coordination para sa local peace engagement sa lugar sang natabo ang krimen. Nagapalagyo naman ang mga armado sakay sa 2 ka motorsiklo padulong sa Sitio Bulo, Barangay Kamindangan sa siyudad sang Sipalay. Na-recover sang Sipalay Police Station ang pila ka empty shell sang armas matapos ang gin-ambush patay ang duha ka miyembro sang Army sa sitio Cambugiot, Barangay Kamindangan, siyudad sang Sipalay. Sa Service Action Reports Afternoon Edition, ginpahayag ni Lieutenant Anthony Saing, ang Deputy Chief of Police sang Sipalay PNP, nakuha sa crime scene ang 5 ka empty shells sang M16 kag 6 ka empty shells sang caliber 45. Suno kay Saing sa inisyang investigasyon, papuli na kuntani ang mga biktima sa ilang base sa Banwa sang Candoni halin sa intelligence jobs sang natabo ang ambush. Duga pa ni Saing, ila ginalantaw nga wala bunot sang armas o kung nakabalos ang mga biktima. Ginpahayag pa sining ang ambush site ang ginabanta 25-30 minuto ang kalayoon sa proper sang Sipalay. Ginakabig ni Saing nga infested ang mga rebelde sa ang lugar o kung infested sang mga rebelde ang lugar nga wala sang mga panimalay. Napataklat na sila sa blind curve nga bahin, uphill portion sang highway. May nagtiro sa ilang wala makilalaan nga mga armado nga grupo. Ang gingamit, unidentified caliber. Pero may na-recover man nga mga empty shells ang M16 caliber 45. Kabahin sa pagpahayag ni Sipalay PNP Deputy Chief of Police, Lieutenant Anthony Saing. Mga rebelde ang natudlo ang responsable sa likod sa pagpatay sa isa ka negosyante sa sitio Kawanbanan sa Barangay Puso sa Banwa sa Castellana sa Nobyembre 20. Suno kay Police Captain Arjan Daryl Nigos, ang hepe sa Castellana PNP, ang biktima ginikilala kay Giovanni Omboy, ang sadto informant sang Philippine Army, kag madugay na nga ginasuspetsuhan sang mga rebelde. Dupa ni Nigos sang natabo ang pagpangluthang, ang paghulag, mga tinaga ang inabuyan kag ang motibo ang naangot gid sa mga rebelde. Sa karon, 4 sa 10 ka mga suspetsado nakilala na sang kapulisan, apang hindi pa mapalayag ang ngalan samtang ginatipon pa ang ebidensya kag wala pa mapasaka ang kaso. Nagdangat naman sa 14 kapuloy-an ang apektado sa sunog sa Puro Kitahanon, Barangay Banago, siyudad sa Bacolod kagabi Huwebes, Nobyembre 24. Suno kay Fire Officer 2 Raymar Banag Lorioso, investigador sa BFP Bacolod nga sa 14 ka mga puloy-an nga nasunog, napulo diri ang totally destroyed kag 4 naman ang partially damaged. Sa investigasyon sang BFP gikan sa balay ni Jerry Villamor, ang sunog kag bangod sa mabaskog nga hangin, madasig ini nga naglapta sa kaingod nga mga puloy-an. Ginabulobanta 75,000 pesos ang balor sang kalitan sang sunog samtang ginahibalo pa sa nga katapos ang BFP ang gintunaan sini. Suno kay Juan Paulo Saho, registered social worker, Department of Social Welfare o Department of Social Services and Development sa Bacolod City, nga sini siya nga datos sang DSSD, yara sa 45 ka individual ang apektado. Pilaso naman ang isa ka city engineer sa lokal gobyerno sa siyudad sa Himamaylan matapos ginlutang samtang nagapaninlo sa iya salakyan sa siyudad sa Kabangalan pasado las 3 ang takna sang hapon kahapon Nobyembre 24. Ang ining biktima ang kilala kay Engineer Vicente Hinova, 53 anyos. Sunod ang Police Lieutenant Colonel Alvimar Flores, ang hepe sang Kabangalan PNP, may duha ka manlalaki nga nagabot sa ilang balay kay nagpamangkot kun siya si Engineer Hinova. Una pa siya nga nagpamalibad apang liwat siya ang pamangkot sa mga lalaki tubtob nga siya ang nag-ako. Gilayon nga gintiro sa mga suspetsado si Hinova apang ini siya nakadalagan pasulod sa ilang balay. Pila sa tiil na angkon ni Hinova
kagaron ginabulong sa ospital. Ang duha ka mga suspetsado amay dala nga motorsiklo man ang nagserbe bilang getaway vehicle. Blanco pa sa karon ng kapulisan sa rason sa mga krimen. Nagatingwa naman ang PNP nga makakuha sang kopya sang CCTV footage nga na-instalar sa balay ni Nova kag sa mga kaingod sini. Na-recover sa crime scene ang duha ka mga naglupok nga bala sang kalibre 9mm nga armas kag duha ka mga wala naglupok nga bala sang kalibre 45 nga armas lutang. Nadakpa naman ang duha ka malalaki matapos nagbaligya sa armas sa entrapment operation sa Cadiz PNP sa Access Road sa barangay Tinampaan, siyudad sa Cadiz ang Huwebes ng hapon, Nobyembre 24. Ginkilala manadakpan nga Sanday Armel Moreno Jr., 31 anyos, residente sa Hacienda San Jose, barangay Damgo, Ibi, Magalona, kag Cesar de la Torre, 37 anyos, residente naman sa Aguirre Street, Villa Lunok, barangay 2, Banuas ng Manapla. Sa report ni Action Roger Gutib na baklan sa pusher buyer ang mga suspect sa isa ka unit sang 12-gauge shotgun nga wala sang bala nga nasulod sa traveling bag. Na-recover sa operasyon ng 500 pesos nga marked money, 9,500 pesos nga budol money kag ang tricycle nga ilagin sakyan. Preso ang manakadakpan sa custodial facility sang Cadiz PNP. Nadakpan man sa kalalaki sa bypass operation sa Bago City PNP sa Purok Matinipigon 2A, Barangay Lagasan, Siyudad Sambago. Pasado launo ang takna sang hapon sa Nobyembre 23. Ang nadakpan ang kilala kay Liel Galas, 24 anyos, kag residente sa kamuman nga lugar. Nakuha kay Galas ang 12 ka masasye sa ginasuspetsyohan shabu nga ginabulubanta nagabugat sang 2 ka gramos ka nagabilis sang 10,200 pesos. Si Galas ang nakabig man nga street level individual. Arestado man ang ginalegal drug pusher sa buy-bust operation sa Bacolod City Police Office City Drug Enforcement Unit sa Purok Sigay, Barangay 2, Siyudad sa Bacolod, kahapon sa aga Huwebes, Nobyembre 24. Ang naaresto ang ginkilala kay Jonathan Istolano, 36 anyos, nagapuyo sa among nga lugar. Suno kay Police Lieutenant Joven Mugato, si Istolano ang ginakabig nga street level individual kag akto nga nagabaligya sang illegal nga droga sa police pusher buyer. Na-recover sa motoridad ang anong ka plastic sachet sa ginasuspetsuhan shabu. Nalakip diri ang buy-bust item, ginabulubanta 27 ka gramo ang kabugaton nga may dangerous drugs board value nga balor 180,000 pesos. Si Estolano ang preso karon sa custodial facility sa Police Station 2 kada pangatubang sa kaso nga paglapas sa Section 5 kag 11 sang Republic Act 9165 akon pagbaligya kag paghupot sang illegal nga droga. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:14. 70 ka mabangkay sang preso halin sa Bilibid, ilubong karon nga adlaw. Samtang 189 ka diplomatic protest na pasaka sa Pilipinas, batok sa China. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon Balitang Bayan numero 1. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Okay, morning na dira kay Ma'am Vanessa Mayo and Dr. Matt Mayo. Happy Thanksgiving Day dira sa inyo sa Amerika.
super kakadamo kuno pagkaon kuno sundors. Of course, amo ginaya basta Thanksgiving na mo damo ginas nga. Daw kuha na sa mga kano Food. daw ila na nga pasalamat bala sa mga blessings nga abot sa ila. So God bless America. Wah, bonggas ang God bless America. Doon si Trump ka ba? God bless Ang mga America. presidente bala mga ambal kada ends ang special nila mo gimana siya mo God bless America. Atia Kim Eriman. Oy, way naman sa klase mo kahapon gusto ni sa way klase ay. Si Atia. Si Ating. Faustino Capilio Navarro Jr. Good morning man. Kagdra kay Teresita batik-batik Suela. Suela. Oo, natandaan ko na ng apelyido. Bala mo? Good morning dra, no? Si Morning. Teresa Linaha Kayaw. Good morning da sa imo mare kag si pare Gilbert dira maayong aga. Good morning man kay amigo naton Phil Alonsagay sa Tokyo, Japan. Yes, Kag good morning. kay Miss Yvonne Buescher sa may Germany. Germany. Ahay, naperdeng Germany sa kwan. Japan. Matyaga ko nagbatsyag ini si Miss Yvonne mo. Nga naperdeng Germany sa Japan sa Okay. World Cup mo. Okay lang na siya. Grabe nga. Hindi ko kapati man mo naperdeng Germany. Oo. Pero may chance man asla galing kay baskog man mga kontra. Croatia kag ano pa to? Spain. Sige. Kaya Rudy Magbanwa Jr., good morning sa imo. Gilbert Kayaw, good morning. Hindi ka naman Amo ning nakalayo. bana ni. Hindi. Oh, muna siya. Mo na siya. Nakalayo na si mo yaw. At mo man di sa ako, no? After ni Miss Yvonne. Di ano niya ako, ni Action Boy, watching lang niya. Okay. Relax. Sige. Kay Benny Fundador, watching man, good morning. Lomi, good morning sa imo. Alex Monteza, good morning. Ari lang ko di, naga-monitor sa stereo. Stereo? Halin sa syudad sa Himamaylan. Ate, sige sige. Thank you, Gid. Stay Ang stereo yung halin sa syudad sa Mamelan, di siya. Guro eh. Di ba? Kay Stain Mac Granfell, good morning man. Placido Jr. Gayona Hisulgon, good morning. Araman si Jane Sandoval, good morning. Kay Janet Yamamoto, watching man. Si Grace Estoya Diquilio, good morning. Juancho Alvior, good morning sa imo. Si Barky Tribe, good morning man. Roel Diaz, good morning. Philip Isulat, good morning. From Buen Retiro, Talisay City, stay safe and God bless. Thank you so much. Si Gabriel Nilios, good morning man. Jeneline Cosino Pihida, Ninfa Ibanez, Chari Cotivar, Patubo. John Rudolph Cadagat Garcia, good morning man. Araman si Rhea May Ladio, good morning. Happy Friday man sa imo. Chris Rojas, good morning. Ninfa Ibanez, dala sa may tangob, good morning liwat. Si Rudy Magbanwa Jr., tamyaw niya na ko na Magbanwa family sa La Castellana. Kag Kaloy's Chicken Inasal and Seafood sa Boulevard, Binalbagan. Kalatuan Good morning na sa inyo. Alagyan ta naman eh. Alagyan mo naman, Action Boy, kung magpakawayan ka. Kaya Jing Estares, good morning man. Si Rex Perez Nagalio, morning. Ronnie Roma Ronario, Jojo de los Santos, Angel Recoperto, Emily Torrecampo Malayas, kay Mary Ann Heavea, kay Athea Kimeriman, may klasiko subong Action Boy. Okay. Sana all. Sige. Kay Arm Amar Lucero Villarosa, Angel Recoperto, watching live from Woodside 1, Alihis. Please greet lang ko na siya Iloy nga si Hedy Recoperto. Kag sis Riza Recoperto sa Stroch apelyido. Riza Recoperto Stroch sa Sacramento, California. Good morning. Super explain gid si Atia nga sa Wednesday lang siya kuno wala klase. Okay. Sige. Si Rex Perez Nagalio, passing through Bitukang Manok. Ano ni dalan sa Dalan dinin? eh. Pabagyo guro eh. Buta. Kadamo dan sa mga Batangas mo. Mera, pag inadang sa from Cagayan to Bukidnon, pwerte pag inadang dalan. Ini sa Quezon to Batangas na siya. Okay. Nga bukta na ko ng tipin, Andrade, kag Maria Sofia Andrade, Nagalyo, sa barangay 16. Bugtaw na. Ito na mo. Si Joel Boasing, watching man. Si Miss Josephine Lacson, greetings. Happy Thanksgiving ko sa aton International Birthday. Turkey Day dito sila. Yeah. Ang turkey, di ba sa aton? Pabo, no? Hindi ka, kwan, ba daw pabo. Pabo. So, may lang na pagkaon sa turkey, Miss J. Kagupod kay Mr. Rodolfo Lacson, kag sa ilang nga mga apo.
Mary Ann Hiavea, sa Hinigaran siya gali. Si Miss Yvonne Bichel, siling niya, okay lang ako, Sir Boy, ya. Wala lain buot ko, Asian wife ako, ya. Correct. Kaya Asia, Correct. Japan. Oo. Amo na ya, ang mayo, Miss Yvonne. Si Jovi po niya magbanwa. Good morning, man. Ronnie Roma Ronario. Nagbakasyon siya kuno action boy dira sa may barangay 19 sa North Bakayan, Victoria City. May nanda pagbakasyon Enjoy your vacation lang Relocation. Nga ka pamati kami dari relocation, barangay 19, North Manon vacation, imo yan. Relocation. Ano ang balko? Vacation. Ala ka Lumalan na nga vacation. Relocation gali. Ala, nanuning mata ko man. Kalain. Sige Ay lang na pag bakasyon. Kay Romela, ilustre, Remalong. Morning si mo, Good Rom. morning, Teacher Romela. Kag si, si Cielo, no? Kag si Excel Faye. Yes, Excel good Faye, no? morning. Excel Morning. Faye. Yala. Hindi bakasyon man. Relocation. Gali. Sa relocation site, galis na sa barangay 19. Good morning dira sa inyo, ano? Yes. Kag dira, sige, standby na kita sa aton nga mga balita national. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana, ano nang nahuya ako mahulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Numero 1. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:25 sa detalye na sa mga balita nasyonal. Natala na kay lubong ang 70 ka mabangkay sa mga preso nga halin sa Bilibid kagaron yara sa Eastern Funeral Home sa karon nga adlaw Biyernes. Sunod kay Justice Secretary Jesus Crispin Rimulya, hindi na masarangan nga ipaidalong pa sa autopsy ang ibang nga bangkay bangod yara na sa advanced state of decomposition. Sa Nobyembre, nakitaan sa otoridad ang 176 ka mapatay nga preso halin sa Bilibid nga yara sa Eastern Funeral Homes. Sunod kay Bucor OIC Gregorio Katapang Jr., sa amo kanamuon napulo ka bangkay ang narubong na kag 166 ang nabilin sa funeral parlor.
Nagdangat na sa 189 ka diplomatic protest ang na-file sa Pilipinas batok sa China subong nga 2022. Inisunod sa Department of Foreign Affairs ug DFA kasunod nga ginpangabay sang Manila ang Beijing nga magpaathag sa nakuha nga rocket part nga nagtupa sa Spratly Islands. Sino kay Teresita Dazag, spokesperson sang DFA, sa datos tubtog Nobyembre 22 ang DFA ang naka-issue na sang 189 ka protesta kag 61 diri ang nahimo sang Marcos administration. Nagligad nga Hunyo sang ginpahayag ni President Ferdinand Marcos Jr. nga hindi sini pagtugutan niya tapakan ang kinamatarong sang Pilipinas sa ginagawan nga baybayon. Plano ni Marcos nga magbisita sa China sa Enero nga posible mangin oportunidad agod malikawan ang mga insidente sa lugar. Nakapadala na ang Pilipinas ang note verbal sa China. Ini para ipa-esplikar sa China natabo nga insidente sa Pag-asa Island sa West Philippine Sea. Sa diin, ginaligar ginagaw sang Chinese Coast Guard ang rocket debris nga nakuha sang Philippine Navy. Suno kay Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo, naghimo na sang aksyon na ilan na sakupan kag napadala na ang note verbal sa China. Duha ni Manalo nga napangayo ang Pilipinas sang klarifikasyon angot sa amo nga insidente. Pahayag pa siniya gusto malabatian sa Pilipinas ang bahin sang China. Dugang pa nga parang nga nag-monitor ang Pilipinas sa sitwasyon sa West Philippine Sea. Gin-appoint naman ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. si Manuel Rufino Ledesma bilang acting president kag chief executive officer sang Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth. Sa kay Office of the Press Secretary Officer in Charge Undersecretary Sheloy Garafil, nanumpa na sa pwesto si Ledesma kay Executive Secretary Lucas Bersamin kahapon nga adlaw Huwebes, Nobyembre 24. Si Ledesma ang miyembro sa expert panel kag Board of Directors sang PhilHealth. Nagserbe man si Ledesma bilang presidente kag CEO sang Power Sector Assets and Liabilities Management Corporation. Lusot na sa poderoso nga commission on appointments ang Executive Secretary Lucas Bersamin kag Finance Secretary Benjamin Jokno. Si Bersamin ang isa nga na konsiderar sa CA, nabiluan nga si Senate Pro Tempore Loren Legarda ang nagrekomendar nga aprobahan gilayon ang appointment ni Bersamin. Suno kay Legarda, kilala niya si Bersamin kag wala na rason para padugayon pa ang proseso sa iyang appointment. Gilayon naman ang ginaprobahan sa CA ang appointment ni Finance Secretary Benjamin Jokno nga masobra isa ka oras sa question sa mga senador ka mga kongresista angot sa economic policies sang administrasyon. Posible naman nga magdamo ang kadamuon sa mga bagong kaso sa COVID-19 sa Metro Manila sa pagsulod sang Disyembre. Ini ang pandam sa Octa Research matapos komentahan ng 2% nga pagsaka sa positivity rate sa National Capital Region o NCR. Ginpahayag ni Octa Fellow Guido David nga halin sa 7.4% nga positivity rate sa Nobyembre 15 nagsaka na sa 9.2% sa Nobyembre 22. Suno kay David, may posibilidad nga masulit ang natabo sa nakaligad nga bulan sa Hunyo sa di nagbutsyog pababaw ang positivity rate. Una na ang ginpahayag sa Department of Health nga pagsaka sa positivity rate ang di dapat ikabalaka tungod ang daily case average sa nakaligad nga 2 ka semana ang isa kagatos ka kaso lang. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:29. Good morning, anay dira sa kay Cielo Ilustre. Hindi, yes, Cielo Billones Arevalo. No? Sa E. Lopez, mga taga E. Lopez da, mga aga dira sa inyo, sa Silay. Sa kay Teresa Linakayaw, kay Lilian Bermudez, aras la sumong sa bantayan, ga pangapiguro. Upo dira si Remy Lobrido, no? Morning dira sa inyo, ha? Yes. Happy birthday, action boy kay Juvie Perlardo Baloya. Happy birthday, Miss Juvie. Yes, Joel Bausing, good morning man dira sa imo kag Diding Alohamiento, Christine Minyes Villalobos of course, kag Noel Limsiaco. Magapan gali birthday yaman. Happy birthday. Happy birthday Novi, Magapan. Mga ka-action, standby na sa action report, second portion of action Fred Salanga. Balikay kita sa action balita morning edition. Upod gyapon sa inyo news team. Action Dorel Cabal. Kag-action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Action Radio!